share sa aton sini nga pangalagad. Good morning dira kay Manuel Jan Ong Gran Kapal, kay Homa Lumena, morning man. Si Miss Veronica Santillan Manukan, Liza Joy Ilon Amoroso, kay Diana Perez. God bless man sa imo, Miss Diana Perez, no? Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona, Dennis Nuestro, Ronilyn Enriquez, kadali lang ha, kay ilang taon ko diyan eh. Ronilyn Enriquez, Magbanwa, happy Monday sa imo dira dahil, Ronilyn. Russell Gomez, kay Ma'am Van Mayo, kay Dr. Matt Mayo, hello, how was Boracay in your escapade? Sige. Morning dira sa inyo, Miss Van, regards to my buddy, Dr. Matt Mayo, dira sa Rochester, Minnesota, USA, no? Ang amon nga escapade to, medyo enjoy sila, ang amon nga makaundanan, kami enjoy man, basta enjoy man kami, ano? Margie Abatayo Flora, watching from Kawayan. Sol Lama Barnatsa, Sawadika, Bacolod. Good luck to all teachers, students, and school staff on the first day of classes. Kay Joy Kenneth Onso, dahil may aga sa inyo, good morning sa Bago City. Miss Jinky de Alagdon sa Aragyapon, Lawrence Melgarejo Conclara, day good morning dira sa imo sa Binalbagan, no? Nanay mode anay subong adlaw kay first day of classes, no? Merly Gonzaga, good morning man, no? Standby anay mag-aksyon sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7. Sa detalye na sang nagapanguna naton nga mga balita lokal, naghalin sa Western Visayas ang pinakamadamo nga mga beneficiaryo nga nakakuha sang educational assistance sang Department of Social Welfare and Development antes ang pagbukas ng klase para sa school year 2022-2023. Ginpost ni DSWD Undersecretary Jericho Javier sa Facebook page nga 141,292 pesos ang cash nga napanagtag sa ahensya sa 48,033 ka mga beneficiaryo tubtub las 2:30 ang takna sang kagahon Agosto 21. Sa nasambit nga kantidad, 20,760,000 ang nagkadto sa Western Visayas nga may 5,144 ka mga beneficiaryo. Ginsundan ini sa Ilocos Region nga may 20,422,000 para sa 5,715 ka mga beneficiaryo. Sa Calabarzon naman may 14,292,000 pesos para sa 5,019 ka beneficiaryo. Samtang sa Cagayan Valley may 10,563,000 para sa 4,360 ka mga beneficiaryo. Iga-endorso ni Bacolod Congressman Greg Gasataya sa DOH Central Office ang pangabay sa DOH 6 nga mapondohan sa 35 milyones pesos ang Phase 2 sa pagtukod sa proyekto sa Bacolod City Health Office. Ini matapos nabato na ni Gasataya ang komunikasyon gikan sa Regional Director nga si Dr. Adriano Subaan kag iniyaga sumiter sa Central Office. Sunod sa kongresista, ang Phase 2 sang proyekto ang ginalakipan sa pagtukod sa ikaduha kay ikatatlo nga panalagan sa mga naga-exist karon nga building sa CHO. Para kay Gasataya, dako ini nga bulig para mapaayo ang health services ng CHO. Una na sa tuwagin payag sang kongresista nga mayara sang technical observation ng DOH-6 nga hindi nagakaangay sa iluhon ng CHO sa Hinsoli Chofilo Memorial Health Complex sa diin pagatukuron ng Bacolod City General Hospital. So they requested from the national government, the DOH Central Office, an additional of 35 million for the phase 2 sang City Health building. Si Bacolod Congressman Greg Gasataya.
Samtang ginatingwaan naman sa lokal nga panguluhan sa Bacolod nga mapadayon ang lapnagon nga COVID-19 vaccination drive ilabi na sa sining nga bulan sa Agosto. Suno kay CDRRMO kag COVID-19 Response Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, nagapadayon sa gihapon na ila adlaw-adlaw nga vaccination activities sa mga malls, samtang mayara naman sa nagkalain-lain nga mas schedule nga intalana sa tagsa ka mga barangay. Duga pa ni Pornan, base sa ilang record, kalabanan sa mga individual nga nagakadto sa mga vaccination centers damlag lang ang yara sa pamatanon nga sektor, ilabi na ang mga estudyante. Sa mall sa Sigi, Japon, all week ba Sunday to Saturday. Sa barangay, scheduled lang siya. Sunday to Saturday, bali whole week. Pero ang average ng improve ba o sa Japon? Kung wala na Japon, pero may damo ang mga padyata. Ang kabayan sa payag ni CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarne Pornan. Padayon ang declogging operations ng City Health o City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga drainage system sa palibot sa Bacolod labi na sa dalagko nga merkado. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, nagabulig man sa mga operasyon ng City Engineers Office, DPS, City Legal Office nga kabahin sa gintukol ni Task Force Baha. Dugang pa ni Pornan, base sa ilang nga padayon nga declogging operation, kalabanan sa mga drainage system labi na sa merkado ang barado sa nagkalain-lain nga sahi isang basura kay nagtig-ang Sebo. Bangod sini liwat nga nagapanawagan sa kooperasyon sa publiko si Pornan nga kung mahimo likawan na ang paglapta o kung pagpalapta o kung pag-ula sa basura sa hindi husto nga lugar. Sa aton mga public markets, no, ng kinapangabay ko lang kani ang tanan na vendors should be responsible for the disposal sa ila bala especially mga non-biodegradable na hindi madunot mga basura. Kabahin sa pagpahayag ni CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginanunsyo sang Yuhom Bacolod, organizer sang Mascara Festival 2022, nga ang sikat nga singer nga si Darren Espanto ang nagkanta sang Mascara theme song karon nga tuig. Ini ang ginanunsyo sa Mascara Festival 2022 VIP and Sponsors Gala Night sa Stonehill Suites kahapon Domingo. Suno sa organizer, nanging tema sang kantang pagbalik yuhom sa sininga kaywatan matapos ang 2 ka tuig nga wala makapatigan sang Mascara Festival bangod sang pandemya. Natala na kay palayag sang organizer sang pag-arrange kag o kung ang nag-arrange kag ang composer sang kanta. Samtang ginpresentar man sang organizer ang pila ka makahiwatan sa Mascara Festival 2022, lakip man ang pagpakita sang 16 ka makandidata sang Miss Mascara 2022. Action Radio Philippines Standard Time, 14 minutos na nagaligad sa atak na nga las 7. Mga benepisyaryo sang 4Ps hindi kwalipikado sa education aid. Samtang mga pigado nga nakapangita sa trabaho, ginarekomendar nga tagan diskwento sa balayran sa mga dokumento. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Oy, sa mga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, Okay, sakay Herbert Aguilar dira maayong aga sa imo. Kay Ray Flores Barrioga, kay Kagawad Embong Diocampo, good morning dra, kag kay Cap Vito Gahaton, no? Sa kay amiga ko da Taba Pilieho, Kagawad, maayong aga man sa imo. Sa pamilya Espeleta dira sa Barangay Baaw, good morning. Dira kay Bibing Merly Rivera, good morning man. One of these days makaagi kita da sa imo pangapi, ano? Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man sa Bago City. Kay Kumari Tubi, Kuman Virgil Legaspi Coloso. Kag sa pamilya, garit na ni classmate ko ba, Ruby Labaro, nga nagtaliwan. Garado, no? Ruby Labaro Garado, nga nagtaliwan sa naligad pa kagin, I think, ang lubong kahapon. Pasensya gid ha nga wala kita dira nakabuylog sa inyo kay wala ko di no. I was out of town, no. Pero my condolences sa pamilya ni classmate ko Ruby Labaro Garado, no. Kay Enrique Caballos Subaldo Jr., good morning man. Miss Georgia Gargasiran, rainy subong ang kwanaw ang Monday morning naton. Gaulan gale. Gaulan aksyon-dors. Oy. Jamel de Florendo, good morning man. Good morning. Kunti ko rin baskog sa ulan subong. Yes. Ano, kay may kwan, may Florita. Yes, ara si Chay Florit. Ara si Chay Floring. Floring. Ay Floring, kasama may Florits. Florits na isa niya, ya. Kay Florita, gid siya ngalan niya. Kay Wes Kelly Morales, dai good morning dira sa imo. Kay kumusta dira si Abi? August kag sinatnat. Remia Garcia, dira sa Barangay Panukoy, good morning man. Si Torco Jongko, way ka man ka-text sa akon man. Ay, poreng. Sino tong meet tatutan sa kwan man? Sino naman na? Dito sa kantuan ta. May mga bala ko si Torco, damo ni sa mga grupo nga nagatukar-tukar, amo na banda. Way sa niya tol text sila sa imo, kay kantuan mo da. Way ka text. Way sa ka-text. Ay way siguro may i-recommendar. Or kun ba si way sa load. Mera. Ay kalain wala lo. Kay Cielo Billones Arevalo. Ay, amigo Cielo, morning. Good morning. Kay Teacher Romela, dira may agaman. No? Kag happy birthday gali sa ako ni Nablos bala kay Eliza Faith. Sa Unoy, no? Oh, happy birthday Eliza. Happy birthday. Kuan sa guro subong ay 6 na ay. 6 years old na 6 years siya. old na siya or mas 7. 6 pa lang siya, mas 6 pa lang siya gali. Oo, sige padala ko lang da ang bakla ko nito sa Bora mo. Wow. Kau naging Jackson boy, ang very tito. Very Very tito. Tito of the year. Damo si mga awards mo nga tuig, you know? Na-maintain mo gidyang Maninoy of the year, Tito of the year. Ano niyo, mabatsagan ako nung klase. Ay, kailangan mabatsagan ng klase. Inday Blaza, may agaman. Pang-post rin, ano. Si Joshua Bia, si Jonathan Bia, may estudyante siya, why? Pilang ihada mo play dad?
Ihado. Yeah, ayado. 3 pa lang Oo, guray. 3 pa lang siya, I At think. hindi pa, no? Hindi Ay pa. na siya. Ay, bati, undi ulan. Ano ka bagus Diba? musaw? Bago sila, basko gidya kaya study ba Basta di bati, sa Mayo sulod lang studio. kinakapuli na action. Correct, Iyawang oo. kita tani. Dogin mayo, dan chimpo during our travel. Thank you, Lord. Kaya mataton nga no, mga aton niya pangabay sa Ginoo. Nga kabay pamayo lang ang chimpo. Yes, so kaga pagpuli nato, kita mo pagpamno puli na to, mo to pag ulan-ulan. Para. Si Jerry Acero Jr., morning man, Elgar Flores sa Sitio Ulimbo, Barangay Kalapi sa Hinigaran. Morning. Si Ma'am Van Mayo sending my love to my ihado Tantan. Kag kumpare Joshua Bia. Ilang malaki ko anta isa ta ka phone. Ngaway ka kuandang mo da. Good morning now. Sige. Okay, standby na sa aton mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25.
Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga hindi kwalipikado sa education aid ang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sunod kay Tulfo, ginpahayag sang Assistance to Individuals in Crisis Situation Officer nga nakabato ng 4Ps beneficiaries sa educational aid gikan sa DSWD, rason nga hindi namang ini malakip sa hatagan sang assistance tutob sa Setyembre 24. Nagpangayo naman sang pasaylo si Tulfo sa 4Ps beneficiaries angon sa nauna sini nga palayag kagin klaro nga nasaad sa pulisya sang gobyerno nga tungod may ginabato ng 4Ps beneficiaries hindi na kinahanglan nga magbaton paliwat sang educational assistance. Kinyoon sa Department of Social Welfare and Development ang bulig sang local government units sa Department of Interior and Local Government para sa pagpanagtag sang cash assistance para sa indigent students umpisa subong nga semana. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo nga ini ang instruction ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagkatapos mag-inquire sa development sa ginhatag nga bulig sa ahensya. Maga-issue ang DSWD kag DILG sang Memorandum of Agreement para sa nasambit nga tikang. Una diri report nga madamo nga DSWD offices ang wala nakakompleto sa target nga kadamuon sang kahatagan matapos nagadinaguso ang mga tawo kag sa syudad sang Zamboanga may 29 ka tawo ang report nga napilasan samtang nagatinguha nga makakuha sang requirements. File na sa Senado ang hagna nga maghatag sang 20% nga diskwento sa tanan nga sahay isang balayran sa dokumento nga ginakuha halin sa gobyerno para sa mga pigado nga nagapangita sang trabaho. Ginpahayag ni Senator Jinggoy Estrada nga hatagan sang diskwento ang sinuman nga indigent job applicant sa pagkuha sang dokumento nga ginahatag sang gobyerno nga kinahanglan mapasa sa kung sa trabaho nga ilas ni o kung sa din sila nag-apply. Sakop sa mga dokumento among clearance ang ina-issue sang NBI kag PNP, Certificate of Marriage kag Certificate of Live Birth halin sa PSA, transcript of records kag authenticated nga kopya sang diploma halin sa state universities and colleges, medical certificate, certificate sa civil service eligibility, national certificate kag certificate of competency sa TESDA kag iban pa nga documentary requirements nga gina-issue sang gobyerno nga mahimo pangitaon sang employer sa naga-apply sang trabaho. Ginpahayag sa infectious disease expert nga ang pagpahibalo sa mga travelers nga magkato sa Pilipinas ang nga mahimo sila ma-infect sa monkeypox ang mas importante ikumparar nga dilian nga magsulod sa pungsod. Sunod kay Dr. Ronjin Solante, importante man nga madeklarar asang mga travelers ang ilang health information kaangay kung may naka-close intimate contact ini sa mga pungsod nga may na-detect nga monkeypox antes pa ang pag-abot sa Pilipinas. Dugang pa ni Solante nga kinahanglan ipabalo lamang sa travelers ang hustong impormasyon angot sa posibilidad nga ma-infect sang monkeypox. Sinbaluan ng Pilipinas ang may 3 na karon ka kaso sang monkeypox virus. Nagtukod naman ang Food and Drug Administration sang task force sa maghatag ligwa para himuon ang COVID-19 vaccines nga mangin commercially available. Suno kay FDA Director General Dr. Samuel Zacate, gintukod ang Task Force Edward nga ngalan ginsunod sa British physician si Dr. Edward Jenner nga nakilala sa iya trabaho sa immunization nga ang tuyo amo ang paghimo nga mas accessible ang safe ug epektibo nga COVID-19 vaccines para sa mga Pinoy. Dugang pa ni Zacate nga ang task force mag-streamline man sa approval kag evaluation sa COVID-19 vaccines. Sa nakaligad, ang gobyerno ang nag-issue sang emergency use authorizations sa COVID-19 vaccines kag bulong nga subject sa pila ka mga kondisyon. Ibalik na sa Philippine National Police o PNP ang orientation program sa mga learning institutions kadungan sa pagbalik sa face-to-face classes sa tuyo nga maproteksyonar mga estudyante nga ma-recruit sa mga Communist Front organizations kag mabiktima sa mga kriminalidad. Ginpahag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo ang programa magapahibalo sa mga estudyante angot sa estratehiyang grehimo sa mga recruiters ng Philippine o New People's Army. Dugang pa ni Fajardo may pila ka mga eskwelahan nga wala nakahibalo nga naimbitahan na gali nila akong leftist nga mga organisasyon. Magluwas sa pandam batok sa komunista, ginatalakay man sa kapulisan ang crime prevention tips, epekto sa illegal nga droga, kag kung paano makalikaw sa bullying. Dismayado naman si Anay Senator Leila de Lima matapos wala madayon ang pagbisita sa iya sa US Congressional Delegation. Suno kay de Lima, nagtuman man sa tanan nga requirement ang delegasyon sa idalom sang patakaran sang Philippine National Police. Duga pa ni de Lima, ginapakita lamang sang ang hindi patas nga pagtrato bangod sa natabo. Sa bahin sa PNP, ginpahayag nga wala gintugutan ang US Congressional Delegation sa pagbanguna ni US Senator Edward Markey
bangod sa kakulang sa approval sang korte. Apang gininsister ni Dilima nga klaro sa PNP guidelines nga hindi na required ang court order kung permission para sa pagbisita sang foreign nationals sa mga detainees. Pagabatunon sang Kamara subong adlaw Lunes ang ginaduso nga 5.268 trilyones pesos nga national budget para sa 2023 halin sa opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ginlaragway bilang pinakamataas nga spending proposal sa gobyerno. Sunod sa Kamara ang proposal nagasakop sa unang tuig sa termino ni Marcos bilang presidente. Si House Speaker Martin Romualdez ang manguna sa delegasyon nga magabaton sa proposed budget kaupod sa Sandaya Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe, Minority Leader Marcelino Libanan, House Committee on Appropriations Chairman kag ako Bicol Party List Representative Zaldi Co, kag iya Senior Vice Chairperson nga si Marikina City Representative Stella Luz Kimbo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Ang ato nga panguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kay iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga Okay, sa kay Julie Militado Patrimonio dira. Good morning from Barangay Singkang Airport. Morning ra sa inyo, Julie. Si Miss Jinky Dialagdon, thank you ko no, kumpare, kag say hello kay Ihada Talia, kag kumari Mary Joy, Puentevilla. Sino pa na? Pilton Lipura from Pasay City, Elvira Hilugo, Abraham Sala Ortega, Rochelle Evangelista, maulanon nga Lunes. Teko maulanon, gro kabigya, gro si Rochelle, ay no? Gani man. Tanay sa eskwelahan na lang nila ipanghatang assistant kay naiya pihogin nga makuagid ang tanan estudyante. Una, depende sa kuana, depende sa DSWD, basta tani tadlungon lang lablang ikuan la i-systematize mo lang kuana, systematize nila mo paragdag. Pabudlay no, kita mo to Action Boys ang kaagahon pa lang sang gabi pa lang kalinya na. Oh, dira sa may Ayala no. Gabi pa lang to sila na sila. Gabi pa lang sila ya. Kundi sa Butatabi Agosto 20 abe. Oh. Sa Agosto 19 ang gabi ara na sila ya. Ay, grabe. Tagtaganay na niya mo. Gani. Pero kung magsiling ka mang injeksyon, nya wan ko na. Ya kamulandan na. Kung basta tagtaganay gani ara na dayon perting ginutok sa dadayon, no? Present na yon, present na dayon. Ya gadi nas oganay pa na. Kung magsiling ka nga bima kuan kita ma-donate abi kita kuan abi dugo. Yawa ka. Yawa ka na ya. Sa tagtaganay lang kamiya. Okay, muna na mo gina kay muna pakita na nga pigado gid yung Pinoya. Pwede no. Ang lain sila kadlaw kung may ara pag style mas style pag mas sundan la sa mga ano ni panang ni mga sindikato naman la kang mga bintahuso bla. Amula na dang lain Action Boy.
pigado na nga ng Pilipinas, sudlan pa sang mga kurimaw. Bintauso. Kurimaw. Kita mong 4-piece. Ah. Kita mong mga kalabanan ng beneficiaryo, wala sa ilang ATM card. Gani, kaya ra sa... Ara iya sa kuan nga pautang, Ang ara mga sa corruption lindi. boy, ang kagi ko na one time nga may nasundan ko nga ma-withdraw ko bala. Dugay-dugay. Damol iya isang ATM niya. Dugay ay. Ko perti ka dugay. Ti ang mayo tong isaya. Ang sapyak ng ATM, duas lang mo. Ang sapyak ng ATM niya, kada maka-withdraw siya 3, ginapasigi para sa nila. Ginapang sa likod niya si ikaw na. May kuan na yan, may pasunaid. Oo. At yung isa, gintapos, sige dyan ako likod. Ikaw yung kalinyada. Tigaw, Nga mag-withdraw gas ka ka lang eh. gani, 300. Oh. Yawa kalinya. Gani, withdraw ka mo ng 200 tani. Balahaw. Kaya para iba ka mo ang tinapay. Mo tiya si Chayo Yawa man. kalinya yan, no? Kumamba lang, ipaulaman ako na bisay. Kaya kita da, limo Ay, kita da. Tayo mo na mga 4-piece na nga mga ginprindab lang ang mga ATM. Pagkapaita na. Paita Sige ang lang. sitwasyon. Oy. Mike Jan sa Molde Seva, morning man, sa Moises Padilla. Tamihan nyo lang sa Molde Seva family. Kay Eli Escalera. Ari lang kami din ni Charity Escalera sa 11th Lacson nga monitor. Ay, ara lang mo Good da. morning lang dra sa inyo May nanda nga pag... Lapit ng gali sila ya. Ara na sulun na, no? 11th Lacson lang mo. Kay Jerry Azero Jr. Nami ko no maluntuod, no? Tatagaan ka mo ayuda, basta pa-vaccine ka mo. Pwede yun eh. Ay, hindi Galing kay naman sila makomod naman ng mga tao. Mambal naman na sila nga ginapilit. Napilit, oo. Good line na niya. Pwede ba, ma'am, baka ang tagaan ayuda ang mga Nabakunahan fully na. vaccinated lang be? Parang i-partner na ton bala sa sa mga programa sa gobyerno man, di ba? Kay Father Nene Seva kuno, good morning man. Sila yung Mike Jan sa Molde Seva. Di daw okay ka palang i-action doors ang energy mo daw aral ng Okay, gyapon. para nagyapon Hindi yan. na yan. Kaysa ako lang ko di pang post sa mga picture. Kaya naumpisa ng klase. So, Ay, correct. mo picture. Si Action Alvin nag-insend sa aton. Okay? Si Action Alvin, baka-baka man din aga pa. Baka man siya. Si Action Fred, kagabi, ari na di. Lasunsi pa lang yan. Manang pulit, taguro daw, mga lapit na alas 10, mga alas 11, ari din sa stasyon niya. Pwede, no? Tigdasig siya yan. Hindi magwanta ng mga dedication. Hindi magwanta. Wala Wala late ay. Wala late niya po. Hindi niya po niya malate yan. Oo. Ako yung kagina na late pa kuya mo. Okay daw kagabi. Doon padaan ka na yan nga. Okay lang kuya, bisan na pa kuya alas 5. Tiway na ko yung naglaba uniform. Kita mo na happy Thursday kuya. Gani man, tingala ko gani. Abi mo naglagom lang ako uniform. Abi ko nito puti man nga daw. Naka-gray. Ay kalay. Akay man dapat sang Sabado ka ng laba. Sabado ka pang laba. Ang Or Lunes Sunday. ang Lunes mo na ang uniform Buti ko na sa Lunes na soksok na. Sabado pa labhan. Hindi Friday or Saturday. Friday or Saturday. Amo na sa gali. Huwag ka gapang labad lodlaw. Wala ko pang laba. Kay kablo ka naman nga may allergy ko sa mga habon. Isa pa laundry ko yung action ball. Sa nga habon daan ka ito nga. Kung malang-alang ang balalang ko kay labhan tabi sa isa lang. Mas na ikablang sa mudo yung feeling ko kung Monday, kung mag-antis ka maglakad, padala ko ng lago ko sa iyo. Para labhan mo. Andaman mo Si M. Saboso, morning dala sa imo, Mami Ems. Mami Ems, good morning. Good morning. How are you? Pukawa na section din. Pero din tulog sing isa to. Sige, tuwad-tuwad. Tuwad-tuwad mo tulog. Pwede lang na yan. Oo, pwede ka tuwad-tuwad. The sigbin. Ano lagi katuwad? Sigbin, ano? Kumbuta? No, mga aswang mo ng katuwad. Wala. Oo. Baka sana all day off, boss. Ay, silpogi. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa detalye, balita international, 21 kamatao ang nagkalamatay matapos ang hostage taking sa marmado nga suspect sa isang hotel sa Somalia. Nailabot sa 30 ka oras ang nasambit nga hostage taking sa diin na naluwas ang 106 kamatao nga naipit sa nasambit nga insidente. Nagamit sa 2 ka car bomb ang mga suspect rason na nakasulod sila sa Hyatt Hotel sa Mogadishu. Ginako naman sa Islamist militant group nga Al-Shabaab ang nasambit nga hostage taking.
posible nga magtaas pa ang kadamuon sa mga nagkalamatay bagon mayara pa sa nga malubha ang sitwasyon nga gindala sa hospital. Ini ang ginatudlo nga unang insidente halin sa nagpungko sa pwesto si Somalia President Hassan Sheikh Mohamud sadtong Mayo. Sa negosyo naman, ipatuman karon nga semana ang pagpasaka na naman sang presyo sang gatong. Sa fuel forecast sang Unioil Philippines, epektibo buwas nga adlaw Agosto 23, madugangan sang 2.60 tubtob 2.80 ang kada litro sang presyo sang diesel. Samtang 40 sentimos tubtob 60 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Nagpanugyan naman ang mga oil companies nga magpatughong sang temprano agud nga malikawan ang pagdinaguso sa mga gasolinahan. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 95 sentimos, Singapore dollar 40 pesos kag 19 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 13 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, malipad niya gina-share sa aktor kag Oriental Mindoro Vice Governor nga si EJ Falcon kay niyang engaged na sa nobya nga si Jana Rojas. Ginpatigan sa aktor ang proposal kadungan sa nga kadlawan sa nobya nga ginpatigan sa isa ka pulian sa ila abyan sa Mindoro. Nangin saksi ang mga malapit sining abyan na muman ang ila pamilya. Tuig 2017 sa magkilalahay ang duha sa din didto man nagumpisa ang ila relasyon. Sa balita naman sa matag sa sports, napaslawan ang Philippine Women's Volleyball Team sa pungsod Vietnam sa unang adlaw sang 2022 AVC Cup for Women nga ginhiwat sa PhilSports Arena. Ang team sa pagpanguna sang Premier Volleyball League Invitational Conference Champions nga Creamline ang nangin mainit man ang pag-inkwentro sa una nga duha ka set. Samtang pasulod na ikatatlo nga set, dito na nag-arangkada ang mga Vietnam players sa din ang score ang 19-25, 17-25 kag 19-31 para makuha ang pagdaog sa Pool A. Sa piyak nga wala kahambang ila team captain nga si Alyssa Valdez bangod sa malain nga ginabatyag. Ginpakita pagyapon sa mga players ang ila maayo nga hampang. Balita espesyal! Energy! Perte! Haragya po ng energy. Duwa lang natuyo. Wala lang natuyo, kag wala lang naglupad-lupad ka pa, nagligad nga dalaw ba? Kailangan sa naglupad-lupad. Ano ba? Luyanggaw. Hindi lang lupad-lupad ka mo to sa ano ganina, parasailing. Ano yung parasailing? Parasailing sa Boracay Island, Philippines. So, thank you so much, Gid, kay Nona Magbanwa and the rest of the team. The rest of the team. Ang tanan to nga mga sa pag dapat sakyan, ibang sakyan yung ginaw? Ay, wala gitanan actually eh. May kulang pa? May kulang pa. Tikiling-kilang tablang na agtang ko sa bungo. Tablang agtang ko sa bungo. Ito hindi mo na amunin ka. Ito mo sa nagdiya. Ito mo gaya. Brown lang anay. Ang agtang mo sa bungo. Agtang na niya. Oo. Sili ko kitang sa bungo. Duga-duga hindi na naagtang. Ano na? Agta na na. Alakalain di ba? Silang wala. At importante, nag-enjoy. Kita mo ito pa rin na ito color agtang. Ay, sorry. So, sige. So, higit na yung mga action tabala. Kay good morning, kilala kay Sir Edwin Pineda, action boy, oh. Yes. Sa New Jersey. Morning din siya, mamigo. Good morning si mo, Sir Edwin. Kamusta lang da? Sir Edwin, yung di magpuli, yun, oh. O, siya ka puli. Puliun. Siya magpuli. Puli ulit, sir. Sige. Sige. Ano pa? Basta may malimtan, tanga i-greet natin. Ano sila ni Tiray Linaka? Si JM Joy, te. Ano wala. na Joy? Oo. JM. Walay. Kay standby sa aton sining winner karon sa Dakop ka Roleta Dakop ka daog ka Roleta promo. Oo. Sige. So bantayan niyo na mga kakron kay subong adlaw for sure may ara. Pero wala di sa aton na ano ko. Perti ko nung energy mo hambal ni tito mo Bob Francia. Ay, of course. Amo giniya basta lagaw. Ang sa akong na picture to nga gahulat sa akong to buti to daw ay man tuman. Ay wala. Basta nagpuli na guro ka nakapoy sa hulat mo. Hindi siya sa gurulat sa ako guro ka tulog sa. Ay kalain gani tulog ka mo ya. Kaya palumba lang may 5 tulog mo ako. Si Action Art, Action Eric, Action Fred. Kag sino pa ganito na mo po nga angkor man si Action Rex. Action Rex. Purti.
Kalain no. Swerte ang inyong katulog. Ya kami ya himbala gintinguan gidamon niya. Gintinguan gida. So pagbugto naman kibot kami ato na mo galupad-lupad na kamo sa Of course. para sailing, no? Ta. Ma'am Elizabeth Gamala, morning man sa imo dira, no? Good morning man kay Alex Monteza, Action Boy. Naga-monitor siya subong. Good Sige. morning sa imo. Okay. Sige. So, diri kita sa aton balita, espesyal Action Boy. Ining mga 10 signs kung Action Boy or mga signs nga isa ka tawo nagapakuno-kuno nga madatis. Gapuno-kuno, or damo sa manggaranon warning. or damo kwarta, more money. Pero pa kuno-kuno lang. Kuno-kuno lang. Bebe, matiyan. Okay? So, ang una, Action Boy, Ario. Halin ini kay Chinkitan, Action Boy. Kilala mo si Chinkitan? Oo, Chinky pa. Basta sa mga negosyo siya na, di ba? Mga ano. Doga artista man na siya gani. Artista siya. Mayaran na sa mga pelikula pa. Mayaran na sa mga TV shows ng gali. TV shows. Okay. Goro. Chinky, yung chick ng akuan na. Tupad balay niyo sa una. Chinky? Si Chinky Loto ya. Chinky Lo. Alay. Good morning. Nandagali kay Sir Ian Law. And thank you so much. Yes, Sir Ian Law sa Grace Pharmacy. Good morning. Kay amigo Boy Enriquez man sa Sir Bryce. Good morning. Si Governor Kay Bong Sir Lacson. Fernandini Codernal Sr. Good morning. Yes, Family Codernal. Sir Good Nanding. morning. Good morning. Yes. Si Gov Bong Lacson may aga man. Yes, good morning, man, Gov. Of course, amigo naton kay Mr. Jonathan Granada. Yes, Sir John, may aga. Thank you so much, kid. Siling ni Hada ko dyan siling sa komedya niya. Good morning, kumusta ang Boracay Manila? Okay man natin ang Boracay. Ang kumusta mo tanay ako. Gani. Ang Boracay, ang kumusta mo yaman. Ano Hindi kayo mo basi niyada gusto ko? lang gidya kamustahon ang Boracay. Okay lang to siya. Kumusta mo ako na. Oo. Super pamangkot. Din taga Ibi Magalona. Kung super rain ko, no? Yes, Mrs. Hobson. Ay. Kay Rain Devo diri. Rain Devo. Yeti. Juliana Palermo. Juliana Palermo. Sige So, dili nakita Action Boy sa Si atong kumari balita ko, Jen Boyro, may Ano tamya ka ko danay galian, ha? Good morning. Kay si Marciano Bugaay sa Tango Woodstock Subdivision. Tamya, watanan mo nga mga kumari da Action Boy. Basi magsunggod. Bala. Tanan na lang. Tanan yung kumari ko. Yes. Siling ni Sada ko, silin niya, sana may pasalubong. Huwag ko gani, Wala ka gani dala lamayo pagkat tumot. Talagit na dumduman niya ka. Kung indalaan mo siya sa lamayo. Lamayo, mo ahayang yada Ay, ko. Ito sus. bisan paano ka dalaman lamayo, dalaan tani sa bisan. Sa keychain lang tayo. Oo, dalaan. Keychain. Sige, go Sige, go. So, dili kita sa atong balita special. 5 signs ng isa ka tawo nagapakuno-kuno nga manggaranon. So, una Action Boy, mas ginauna pa niya nga magbakal sang mahal nga mga gamit sang sama bisan nga maalubong siya sa utang. Kaya ra tawo. Amo na Action Boy nga bisan na bala na kay sa amo na ta mabuhi. Ay, kalay lang mga moto bala Action Boy. Branded pa na. Branded pa na. Actually, ang mga target din ko Action Boy sa mga luxury na bala nga mga brands Action Boy. Ang mga gapapiling manggaranon. Hindi yang mga manggaranon, kundi ang mga feeling manggaranon. So may aragin man yung manggaranon, yung nga may gid sila. Yung nga afford ginaya katamang mga amuna. Pero may isa ko na article nga nabasa nga amuna ko no, ang mga target kuno nila Action Boy, ang mga gapakuno-kuno lang ang damo gid kwarta. Ay syempre bala, imagine bala isa lang ya ka bag ya, 150,000. 150,000 ang bag mo parang uno din. Nga mo 20 nga duway. At least 150,000 ang bag, correct? So hindi man malain Action Boy nga magbakal sa amo sa nga bagay. Pero tiyan mo na bala. Why naman nobody is ano? Aring migo ko si Alan Navales. So, morning migo. Long time no hear from you, ha? Alan Navales, may agad na sa imo. No, long time no hear kami sinig, long time no see. Long time no see. You remember, kagamuno ko sa imo, nagliga. Din kumusta tumigo ko Alan Navales, man. No, hindi kami kakontak. Ari, nagbago na siya nag-text. Ano ka muna, agaro niya ka na coffee. Yes. Okay? Sige. Sige. So, next Action Boy, mas damo pa siya time sa pag-chismis sa trabaho niya. Kahit mga gina-chismis, siguro mga tinikil yun aguro nga mga nga mga gamit or ano da. Bagulo ko nagkwanto, nakabakal ko kwan muna blaw. Tikil bla. Hindi mayo kaya nakabakal kaya Gali kay utang mo di mo ba? Utang mo di mo. Sige nasugiran mo walang inutangan mo pala. Ay kalai. Utang mo to kay. Kasi alay kung isa ba ati pwede ako panukot. Utang mo to kay Judith
Kay Juna. Oo. Hindi pagpalagsa-lagsa ng panuktok sa inyong balay. Tapos ang balon lang nga wala tao. Tapos kambas lang, damot nila sa tao. Turko na ya. Kali. Damot nila, wala tao. Tingin ng sapatos, gulos nila lakat. Hindi lang. Damo lang sinilas, dahil ng sapatos sila lakat. Sapatos. Hindi ka na daan karason niya, mga kapananaw na TV. Kasi muna daan niya, Action Boy, di ba wala pa mayo TV, gid bala di pa wala afford yun ang TV. Mga sinila, sa gawa, bali, dumadamo, yan kayo mga bata, wala ka tanaw TV, wala, no? Kala, mga sa una, kami TV na kumuya. Isa ko na sa una, sa may mga sinilas yan. Meron pa yung nadaan, Action Boy, yung malantaw ka, malili ka na sa bintana nila, tabunan pa rin. Tapos sa mga jealousy, bla na sa una, nga kahoy, bla. May kahoy sa una, jealousy. May kahoy. Sira na nila niyang tulo. Tapos ang lumas kasi sirang jealousy, may habol pag ito lang. Hindi ka naman magpalantaw. Especially, di ba sa una, ang malantaw ka movie, tape lang. Malantaw, kaya ako mabayad ka 3 pesos mo. Kaya mo na dito sa amo niya sa una. Sa una mo muna. Bayad ka man 3, kung maglantaw sila nga, no? Kaya sa una, Action Boy, garent, at kita mo, may Video City. Garent ba sa mga tape pa na bala? Mga Betamax, mga DVD. Parent ka pa na, balik mo lang na pagkabuas. Sa mga tiyan mo naguro, ginanegosyohan nila. So, bayad ka 3 para makalantaw ka. Do sinig, diyan mo nakasirado, diyan dulum-dulum. Hindi diyan magpalantaw. Ay, kala. Correct. So, next Action Boy, mas ginauna niya pa ang mag-post ng mga travels sa magbayad sa gunutang niya. Ay, kalay, ginaya mo na kalay. Ako na ginakabal, meron na ginag-post, panis yung feeling blessed mo pag kitag sinangin sukot gani. Pag siningil. Panis ang feeling blessed mo pag siningil kita. Kaya madan yung man travel ka post, feeling blessed, sa Facebook mo lang. Ay, kalay. Kwan, ano pa rin na-post na. Kaya tanan nga da. Amo na problema sa iban. Kaya kung di sila magkanto, every step of the way, gina-post nila. Sumamonitor sila sang ila ginautangan. Niya mo, ato naman sa sakon, napit na lang sa namunit. Kanabangga yun. Kimot kaya nga naman lakat ka sa muli, dugay, mo yung ginutangan na, tunutuya. Na-monitor niya na ka. Na-monitor niya ka, kasi hindi ka man post mo. Sige mo kantuan, di ka na dampi. Nimla? So, ako na lalungan gina. Siling niya, daw mo dyan siling. Tani ko rin pabalunan niya kalamayo. Ay, kalan. Hindi pwede makaprito. Taguro na mayos. Pwede pa ka-stricto to, no? Pwede ka-stricto. Okay? So, next Action Boy, Ario, magaprepara siya sa mga bongga, gibalaw, bisan pa nga duwala-wala na gibalaw. Mayroon na Action Boy nga, manghulam niya kwarta. Kaya celebrate sa birthday niya ya. Ma-celebrate sa birthday, manghulam siya. Oo. Tapos, mayara ko na sa una gani. Imbitara ko sa birthday, Sino ko sa ano gani birthday mo niya sa karon nga sumukad law niya. Mas kanto to ko nagtanay to. Hindi ko sige nga mo kana. Niya dala na bisan sa kakahabi nga birthday. Ay kalay. Talo niya pa kayo sa kahabi. Ko ay ako gali mo pa inom sa bisita mo. Habi ko yan nang mainom lang ko dahil bisita. Ako gali mo pa inom sa bisita mo. Ay gin-invite niya kaya gali action ka padalo niya kami. Oo. Nagkanto ka. Wala ako nagkanto ko. Busy ako. Busy. Busy. Ano mo niya invite kaya. Dalun pa isang busy. Ay, kalay. So, next Action Boy, pilito niya nga makisabay sa uso, bisan niya hindi kaya sang budget. Kaya bisan di sa ngayan. Ay, kalay. Saan hindi ang ngayan? Bala ka ang mga pauso-uso na yan, pangayangay man na mo. Sunod kaya sa usong, hindi ka lang angayan, hindi na lang. Hindi na lang. Kaya bisan na daan Action Boy, yung imod ang abaya, kung ukay-ukay lang yabi nga. Bisan ano pa kamahal, butanta. Saan ano kamahal, sunbay mo, kung hindi ka ngayan, tsaka, gigyagyapo. Hindi ka ngayan, hindi ka na ngayan. Saan ano pa nakamahal. Pero nga, yung ukay-ukay mo, bakal mo yung pulo ka pisos, ya do. Branded na, do luxury na, na. Dadamo ka na kwarta. Dadamo ka na kwarta lang tawon. Okay? Ano? Hindi mabalaan mo kung rich ang isa katao, kung ang ila palugot, white sand. Takad ko dahil. Ay, banday palugot, yan lunang. Lunang. White sand. So, super check on liog. What was si Blowheads? White sand. White sand ang palugot.
Ka-very, parado kahalin kagid sa, ano, sa Boracay. Okay. So, next action boy, Ario. Number 6, hindi bali kung nga mabaon sa utang action boy sa credit card niya. Basta, pirmi lang bago ang gamit niya. Ay, action boy, actually, isa, di ba, ikaw ginanagamba sa ako niya kung mahimo lang, di gin magkuha sa credit card. Hindi magkuha sa credit card. Kaya dumaano ka daan, dumaano kita sila, madimat ka balaw. Ay, sa dason pa manibayaran. Hindi ka impulsive buying ka na eh. Oo. No, kay, anytime ano ka lang yung mga swipe. Pagkita mo, lain niya kung imo yung kwarta. Oo. Ito ka lang alang. Ang kwarta ko, kumakontan. Daw maalang-alang ka Oo, baka. Pero kung credit card, pagkita mo na miyan, kaya swipe ka lang mo. Kaya ang imo pa minsaron ay sa 30. Sa dugay pa man niya. Na. Dugay pa man niya. Kaya pag abot sang 30, wala kami na preparar. Mo pa nilain. Dahil kung ano pa idaan kung tagtag sa niyo, lapaw ka bala sa imo nga credit limit. Sa imo nga period bala nga bayaran, due date mo na, nagasaka. Pagid. So dra ka mamatamat ano ka na, malubong ka na lang sa utang. Magbabaon sa utang. Layan na kung ilubong ka gituod. Ha? Layan ko na malubong ka sa utang, ilubong ka gid. Ay, kalain. Tanawanig lang nga, itabi mo na ako, mga utang ka din. Ilubong ka gid ya. Kita mo ka patay na iban ka sa puwan, utang na. Sa druga kayo kabayad. Ay, naman. So, next action boy, madamo siya kwarta nga pang bisyo niya, pero wala siyang kwarta nga pang basic needs. So, siya bakal toothpaste, ay kalain, wala ka toothbrush. Kasi ka pa brush siya po. Nga ba lang ka total, hubog mo kuya. 40-40, ka tayo, hindi ka lain na. Doon ka bugas ang Sako por del mo da sang bear, sako por del mo. Ako, bayad yo. Ikaw bayad da. Kapulis ba lang ngayon ka sang sawa mo no bakal bukas yan, bukas. Nagligal si Mana, bakal na naman liwat. Ganit. Sinaligan si Mana, baka yung lima mo lang kakilo. Huwag kakao ng pamilya mo. Ay, kalain. Pero dito, pamandaron ka to sa gwa, perti ka. Oo. Di ba? Pamandaron ka sa gwa, perti ka. Gali kayo, ay kito yung ligangon sa inyo balay. Ay, kalain, no? Kalain na yan. Ang lain pa ginatay na pag mga kwan lang, mga miss-miss, bala? Miss man. Hindi mo na mga miss purok bayabas, tumpok, mga purok tumpok. Ano? Bata mo, padagon mo giging mag-miss sa pangutang ka ng pangutang para magdaog bata mo ay, mag-miss. Oo. Amo pa gina, ang bundak nga tawag nila. Nya titay pa hindi tayo kadaog. Ay, nano ka man mo, may karabaw tada. Oo, maligya. No, may gina mo na no, gina baligya ang karabaw para makadaog to si Inday, win. Makurunahan. May ambot akong harap pa na subukan mo na nga sa isang pag-miss niya. Harap pa na. Bundak-bundak na. Oo, harap pa na. Oo. Hunda ka na, ipanag-yapon da. Mas harap pa na daan nga, hindi mo pala mabawing kwarta mo. Dubali iya, ginaya ka barangay at tanan. Meron man iba niya tunga, no? Meron man iba niya porsyento. Oo. Kaya dayon ko nagdaog to sa way ka na karabaw. Goodbye, karabaw. Importante, arang title kay Inday. Matatanay ko ng karabaw, makuruna siya. Ay, kilay. Or kay wala ng karabaw, ang bata, ang bulos karabaw. Ang bata, yung takdi na sa karado. Di mo? Okay ka na dahil, tinagdaog ka na, dalipay ka man niya, oh. Natila ka na to sa umaw, takdan na karado. Ikaw buto. Sabat. O, tsakto niya, bal ni Dennis na kwarta sa lata, bala. Nakaman na tawag, di ba? Kwarta sa lata ng termong. Ano na? Ang mag-miss-miss na bala. Kwarta sa lata. Ba't may tawag na? Ano na ganit, Dance? Doon kagi ni si Dance Mister yan. Basta sa mga barangay-barangay na. Okay? Hindi niya sa mga bundak-bundak. Si Dennis siguro kaya sa mga macho game lang. Nakalain sa macho game. Hala, in action boy. Sige. Okay, pag ito, last na lang. Nagapati nga, di bali na maubos ang yaman, huwag lang ang yabang. Ay, kalain. Basta mapanindigan niya lang iya nga. Kayabangan. Ay, kalain. Kung sa inom na, hindi. Susuka, pero hindi susuko. Sino nagani? Wala ba tiyan mo muna? Sino nagani? Hindi nagahalin? Ako mo lang. Ay, tortur ka ba sa nandigan, no? Susuka, pero hindi susuko. Ay, galain. Very Sige. strong. Sige. Romulo Hipti Lamag, morning dra. Lawrence Melgareo Conclara, dahil mga aga sa imo. Baw damo na sila. Sige, okay na?
Si Dennis kuno namundak, niya kuno namundak. Isog ba? Sige. Mga ka-action niyo mamatiyan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw Lunes, Agosto 22, first day of classes subong adlaw. Good morning, anay kay Samantha and Cassandra Cinto Salva. Halin kay William Ade Cordero. Kag kay Hil Javier dira sa Sao Paulo de Sol, Brazil. Standby na sa Action Hotline, ubod kay Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabar. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!